Sa good vibes, problema sa tubig sa eskwelahan sa nabukid nga bahin sang Hinoba-an sa karon ang nasolusyonan. Ini kasunod sa pag-install sang 6 kV solar PV hybrid system upod ang water pump. Yaring report. Napahamtang sa nabukid nga bahin sang Hinoba-an ang Damutan Elementary School tungod ginataasan o kunyara sa ibabaw sang bukid sunod sa teacher in charge nga si Julibeth Jesalva. Mayor nga problema sang ila eskwelahan ang ila nga water source. Paatag niya, wala na sang iban pa kuhaan kundi ang sa pinakadalom. Major problem namon since day one hasta subong ang amon gidyapon nga water source since ang amon nga eskwelahan ara siya natungtong sa top of the hill, so bali ang dalom namon is banglid na gid siya, so nabudlayan kami sa amon nga water source dito. Sinilamang natigay ng installation sang 6 kilowatt solar PV hybrid system upod ang water pump sa eskwelahan. Ini nga bagay ang dako nga bulig sa ila, labi na nga sabat ini sa ila nga problema sa tubig. Bangod may nagakaigo na nga supply sa tubig, mas ma-promote na nila ang hygiene sa mga kabataan. Kasubong man ang mas safe nga paghanda sa pagkaon, labi na nga nagapatigayon sila sa school-based feeding program sa ilang mga estudyante. Dugang pa sang eskwelahan, mas mapaayo pagid nila ang ilang gulayan sa eskwelahan nga isa man ka income generating project nila. Ma-push through ang tanan nga projects sa school because nahatag na ma-provide sang NYLI ang major na need, like for example sa water. So what are the projects na connected sa sila nga needs sa school? Ma-continue namon ang gulayan sa kaaralan, which I think maka-benefit siya not only sa teachers but sa students. Kay of course everyone knows nga Damutan is a mountainous area and damo estudyante ang mga IPs and para sa farming na sector. Natigayon ng installation sang 6 kilowatt solar PV hybrid system paagi sa Project Reconnect sang Negrosanon Young Leaders Institute o kun NYLI upod sa partnership sang DepEd Negros Occidental. Suno kay Colleen Awit, Program Manager sang NYLI Climate Solutions Center, sarang mahatagan sang supply sang kuryente sang na-install nga solar PV hybrid system ang bilog nga eskwelahan, gani mas mapasanyog man upod diri ang digital kag learning activities sang mga kabataan. Ang Project Reconnect isa ini ka collaborative initiative nga nagatuyo magduso sang greener kag mas sustainable nga palaabuton.